Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines, Star Time, las 9:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Standby sa Action at Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi sa atong sining nga mga tagpalamati. Kamusta naman kamo? Liwat man nga magapangalagad ang inyo sining nga palatuntunan. Karon nga adlaw Martes, petsa 5. Bulan sa nga Mayo, sa gihapon nagapabilin sa tuig 2020. Martes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining nga news team, atong sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sining nga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sa kapulisan sa Bacolod kag bilog nga bugos nga Negros Occidental. Liwat naman nga bagalambiyo nga aton sa nga Patrol 3 Nabara Patrol. Durante nga nagaamat-amat naman dalom ang kagabihon, aton naman liwat nga bantayan, aton naman liwat himulsuhan. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Aton mata kag dulunggan oras sang kagabihon, respondiran nila ni Aksyon Jan Diaz. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nani Kirao.
Ang ato naman nga News Center ginabantayan sa mga update balita nasyonal kag international. Buylog nato ng Puwersa, Aksyon, ang Depensor. Obdal magkita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Buylog nato ng Puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, buylog mo nato ng Puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinalagat ang Kormana Aksyon Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Una kabayan sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala kamo ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea nagabulig initap na nga makaangkon kita sa ginatawag nga kidney stones. Inibangod sa kada inomos ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mangin maayo ang imo sining nga panghihi. Nagatinlo ini sa aton urinary tract nga masami ginatubuan sang kidney stones. Ano pang ginahulat ninyo? Para hindi ka matubuan bato, kidney stone, inom ka adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo nga pagpamalaklon sa mga grocery store, ayaw magkalipat. Lista ha, para ikaw hindi malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga bayan sa ato sa pagpalagad, ginaduloban sa inyo sa kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libreng medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, kadtui, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Kadraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, bali amo ni siya produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di lang bautika, ilabira sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sang Life Extension, pwede ka ka-text, pwede ka ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa dikalidad nga mga medical doctors, pati ang ila produkto nga vitamin D3, kadtui pamasyari. Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:22 na. Kanami gyapon sa dalagan sang atong sining panahon, masanag ang butlak sang bulan,
ginapalibutan sang kabituunan, nagahatag kasanag sang aton kalangitan, wala sang galom nga nagakulap, indikasyon nga wala tsansa mag-ulan sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Uy, halo na sa aton nga mga motorista, baw. Amo na sining ko pala permi ginhambal ko, damo nagbulusong sa pasalig kag sobra nga salig. Kung magdalagan ka sa aton silidaranon subong sa Bacolod, amo ni oras, kaya nagtulutawhay ng aton dalanon, kaya na siya nga, grabe ang bulyom sa salakyan mo, kapyar ka mo. Ang tirin-tirin sa salakyan, kaya na siyang aga, ara sa babaw ka flyover sang Araneta magsaysay, hasta gid sa Gaisano City, sa quarantine check-up points na bala, tubangan Gaisano City, ara, may mo kalaba-laba nga traffic, grabe ang gwa kay na sang aga sang kwan, sa mga salakyan, north to south, central sa Bacolod. Diri sa Mandalaga, no? Kaya sa aga, istoryanay kami ni Police Captain Richard Pajeritong, hipe sa station number 3. Kaya sila na nagkakandak sang check-up operation sa border control na sang Talisay, Bata, boundary sa Bacolod. O sa pagkalaba-laba, makinasang salakyan mo. Damo ginagwa kayo na sa aga ng mga salakyan. Di sigurado ko ang kutob sa nagwa kayo na sa aga, may mga dokumento kang ginadala. Muna ka na siling kinaniambal ni Captain Parito, lagi na sa aga, istoryanay namon sa phone. Nasa direct, alam mo ni pabalik ko ng mga salakyan, kay kalabay sila sa aton border control, kompleto, manang siling documents. Di sulod, di sa Bacolod, may mga problema. May mga pass halin sa probinsya, karpas bala sa issue sa provincial government, may mga frontliners ta, may mga taga lain-lain nga barangay nga nagwa sa ilang barangay nga nagingagaw man pamalaklon sa mga nagbulokas naton nga mga store. So hindi mo gid makontrol kay nasang aga ang kwan ang bulyom sang salakyan nga nagguluwa. Mismo kapulisan ta na tingala mo. Nga mo ni kadamo sang hindi malipod. Damo kwarta yung tao sa Negros mo. Damo sa lakyan ng guluwa. Kaya na mga salusobra man 200 ka mga e-bikes kag tricycle ang nadakpan sa aton nga kwan, sa aton nga mobile patrol group. Dakpan sa mga K9 ni Police Lieutenant Rondel Tapang. Damo man tricycle kag e-bike man nadakpan nila kating iban nagkawat-kawat man biyahe na. Pamugas-bugas de lagas. Kahit ano mo ka na tsambahan. Kundi dakop, impound na ilang mga tricycle kag e-bike na sa compound sa headquarters sa BCPO. Silaban-laban, galarawaro na. May penalty na. Damong ikay na naguluwa kang nagpamalaklo na sa syudad sa Bacolod, no? So may nabilin pat nga pulo kadlaw para matapos-tapos ka ang 15 dias ginatawag nga enhanced community quarantine. And hopefully by May 15 kabay pa nga mag-downgrade ta halin sa ECQ, enhanced community quarantine, ma-GCQ na ta, general community quarantine. Pero depende pa na sa kwan assessment sa aton sining LGU diri sa Bacolod. Ang GCQ ti wagi man problema na mo. Pero ang ginalikawan da kag ang ginakulbaan sang halos tanan nga base kon mapaidalom ta gulpi sa GCQ kag magpinagusto gwa ang tao bla. Nga bay takabalo ang naguluwa gali amo tong may mga nakitaan nga sintomas sang COVID, no? So muna ang second wave
agi na lang taong hopefully hindi matabo sa syudad sa Bacolod nga magtaas no ang biktima sa COVID-19 diri. Amo na gani ang pangabay gid sa aton nga mga city official bla sa Bacolod. Ang head sang interagency task force naton, Vice Mayor Elson Pamilyaran, ginasulit-sulit per mini Vice. Hambalya social distancing. Distansya tayo sa kadupa. Katupad ta. Kag sok-sok gid kita. Face mask. Amo na lang kasimple. Giginayo sa syudad. Pero kung sa damo igid sa labayon. Di paano ta na ma-downgrade ang ECQ sa GCQ kay way man taga sunod sa pangabay sa syudad ka para mala sa aton tig-agi daw budlay gid i-practice ay tawag ng social distancing budlay gid ang magsoksok face mask daw muna nang ginayo sa aton syudad pero daw ko isa ka budlay kag daw may mga tao pagid nga ang term ni Action Barangay ni TB mo hindi ya tuberculosis ha kundi tig-a bagol hambalan mo do ginapalusot las piak nila dunggan luwas bungog bla nila di paano ta na downgrade ang aton nga ECQ sa GCQ kay sa mo na kasimple nga ginapanangabay sang aton nga mga miyembro sang Interagency Task Force ni Vice Mayor Ercido katig-agit kadto ka budlay gid tumanon sa Manila ganito yan may mga lockdown gyapon to kakatabo sa mga affected barangay sa Luzon may mga banwa to may mga syudad to ngara gyapon ang lockdown sa Manila tiyang sakit to kay may mga purok or may mga barangay nga hugot yang lockdown way guwa-guwa sa balay kita ganin ko sa ganyan makakalit pa tayo magwa sa balay ta in spite nga ginapay-dalom kita gyapos ginatawag nga ECQ o kon Enhanced Community Quarantine so mo nga aton nga ayo sa aton nga Interagency Task Force social distancing kag sok-sok face mask. Kaya kung ma-downgrade ta sa general community quarantine, at least ang paghulag ta hindi na bala gid budlay. 50-50. May mga negosyo na nga mabukas, makabalik na bisan gamay lang aton nga mga nagaulobra nga nagasalig mula sa 15-30, makabiyahe-biyahe ng aton nga mga PUJ, at least bisan paano makaulo income ta bala bisan kamay lang importante nga may paligis lang ta importante nga kada adlaw may bakal ta bugas sa sudan kasi subong way pa man klase mo bugas na kag sudan ang salbaron ko nagabiyahe ka POJ kasi mga POJ practice ginaya ang social distancing kung matabo nga after sang 15 dias nga ECQ pag i-downgrade sa GCQ sigurado kami mga POJ ng amabiyahe pero sundon gyapon ang mga patakaran sa ginatawag nga GCQ General Community Quarantine kamo na isa dira social distancing di ko nagakarga dira ang salakyan pulo kada pulong kuwan isa karumbay timuon na para social distancing 5 na lang sa pronset kasakay duhay mo na ng isada muna bla sa wala ka nagid pagitaan kwarta sa hindi ka nagid kabiyahe kundi sundon mo na di ka kagwa sa imo balay di ka kalakat sa downtown kung ka nagasoksok face mask di budlay ginaaw di ka budlay ha di kagid munang budlay kung sa kay mga kauturan kita nga sa kahapos lang tumanon pero para sa tondo ginapabudlayan tapang kagulingon ta kamo na ko isa reklamo ta nga agin paydalom gyapon sa ECQ yung Bacolod kay damo sa lawayon sa Bacolod sa prangkana yung istorya kita mo ang Domingo sa ECQ
Hindi kansilado. Tanan nga home pass, home quarantine pass. Pero may nagakuan gid, may nagakawat gid nga mag lagaw. Inakansilado ang HQP, home quarantine pass. Domingo, way lagaw, way gwa sa balay, way biyahe, pro ara gyapon. May gapasaway gid gyapon. Sabi, paano ito na ma-downgrade ang atong syudad kung sa mula na nga pangabay sang atong sini nga inter-agency task force, way ta ginasunod. Gagtas permi si Vice Mayor Ircel Pamilyaran. Kasi ni Vice ito katig-agit. Tig-agit daw. Para manasaton, kaya mo nag-isabla pa, wala lang ta. Tapos kumud-tumud ang isa. Ikabay pa, hopefully nga manubo man ang record nato isang mga biktima sang COVID diri sa siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:34 na. I-check na ka ito sa nga Patrol 3 Navarra Patrol. I-check na si Action John Diaz. Di ba loon tang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa liwat ni Maniya sini nga paglibot-libot upod kay aksjonani. May hingin padala diri sa group chat si Action Brian. Ang Burgos daw ay gid tao, no? Nakatawhay gid. Huwag na sabi nag-kuhan group, galagaw kasi ang tanang nga masalakyan nga naglalagaw, nagginawa ti plano pa kayo na sang aga hasta sang hapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action dyan, may gabi, apis kami. Ang gabi, aksyon elikag sa tutanan nga mga ka-aksyon. Karoon na patulari na kami sa may plaza publika. Oo. Makumulagaw tabi sa may plaza. Bikon kamusta ang plaza kung plaza pa Japon o kung hindi. Na plaza pa mag Japon Pero? Ang sugagandar pa man Japon. Pero beauty, ara na plaza. Ang plaza, gwapo na. Gwapo Japon na plaza. Kaya wala pa binig na padayon ang construction aksyon elik. Way pa na matapos. Sila ko tapos na. Why, standby ni kay Tiway, man be constructions Bacolod kay ECQ tabay. Ate ba si dason tapos pizza 15 ba si GCQ na ta? O, hopefully tapos sina, no, magasige-sige na action like after ECQ, makabalik na diri construction develop ito na tiwangwang na dimong ang mga kahoy diri, o. Oo. Man di importante, way, ginakawat kay Tiway, man may tao nga nagalagaw, eh. Lain lang di ko may magkadto reaction na kag maglayaw bla mo niya pagkulbaan dra kag problemahan gid sang construction ako na sang construction firm oras nga magkaradula dring kagamitan diri nila, no. So I think on hold di karon ng ila or on standby pa sila wala ginatapos sa construction. May mga natapos naman gid nga mga siguro mga foundation lang balas ang hindi ko hindi kun mabutang sila mado mga shed sa sulod sang plaza. Kay di ba naton dire makita ang structure gid actually ko layo-layo lang no. Anyway, karon nga gabi ari kami dire kay kabalo ka ECQ ta Japon nga daan and then ang service vehicle nagabiyahe pag Japon actually no. May mga bus pa nga nagabiyahe top sini nga mga tinion mga 10 PM ang pinakalas na nila usually nga biyahe gid and then after 10 PM puno pa way naman ang aton nga mga service vehicle accelerate. Dire sa may area, kami naga-standby ng traffic enforcer. Usually kami naga-tinergi na din nga traffic enforcer accelerate. Sa to may nakitaan ka pa na dire nga nagatulog sa tubang sang liga ng mga barangay hall bla. Okay. Kay subang way na kay Kalabanan di sila gintatap to bla sang bayanihan mission. Yan dala sila accelerate sang grupo bla nila ni Miss Karen Tanlangit bla. Okay. Do ila to nga grupo gindala nila sa may Kamsi Alihis dito nila ginhouse temporarily kaya ginabantayan to nila no kay para hindi man bala magalagaw ining mga
homeless naton nga mga ka-action kabalo ka vulnerable ni sila mo. Gani? Ari kami sa may bus stop station number 7. Jan, before mo, Jan, antes sinabla, hindi ba laki sa naligad-gadlaw, may nagyang ka badyaw na sa bread ko? Ora pa sa Japon, siningapon, dito kami naglabay. Oh, ate. Do dala saon pa kami sa mga badyaw kay pagkita nila sa lakyan niya, masaruso na din sino ya. Oo, gani. Hindi ka kita magsala-sala ko sa public kung hindi ka sagad yun mag-drive action rek. Oo. Subong nga daan nga panahon, gutom gini sila mo, ining grupo ni. Kaya hindi sila pangayuan, hindi sila umladan sang kamot nila. Kung may swerte makalabay, labyan ka din ka maduhol kapag kaon eh. Pero kung di action rek, kung wala ka darami mano, isugataon ka gidyan nila ya. Amo nang delikado. Ha? Amo nang delikado. Amo ginang delikado kay way gisa ga panginingalaya sa lakyan gamay ka man kung dako. Gani? Lain kani kon mga single dalaw din nga motor kag hindi kanila kilala. Hindi kami nila mago ka sila. Kabitan palapitan ka ginila kag pangayuan dra kay gutom ang mga taho bla. Tiga pangayo bulig gid. Problema kung gaan mo kwarta, mapili ka man sang kwarta nga ihatag mo kay kung gaan mo sinsilyon. Hindi ka rigoro na lakapuluton kag ihampak si mo balik eh. Amo mga ano nila mo kanaligad to, naglabay kami dra. Nakapatrol kami, tiyempuan mo bala nga nakabunot mako sinsilyo pero damo-damo man. At ako sa sinsilyo, ay bala pinulot yung mga kabataan kagin panghaboy balik sa sinsilyo. Pero ako, amo na dahan dapat nagataga sila man be papel man tapos kung mga pagkaon, taon Manila, galing kiti amo na bala ang balaton sa mga panahon, di ka na tani magpili nimong kwarta ko pagkaon ko na nayatag mo sa tali batuno na lang nila. Actually ara da sila bala sa may atubang sang bodega sang ano ganun eh, hardware na bra, no? Balikan sa hardware sa Rek, dalang sa Palangka Avenue, kung pasunod ka dito sa may Brad ko Port, dari sa Too, no? Ara na sila makitaan. Pero kung tulo temprano ako sa Rek, nagapamulya, na sila sa may likod sang SM City Bacolod, sa may Pope John Paul II Tower, bala? Dahil sila kabantay, kung sino maglabay, na, kaya tingin sa may nagadiretso pa to ng mga salakyan, kung papauloy barangay 14, barangay 16, agar-labay pa to ng mga salakyan, hindi na pang daw ato na nila sa kamot nila, kaya magpangayo, no? Ara pa na sa sandalan, tiyo na kululoy kay may mga kabataan. I don't know kung ano ilang policy na dira. Kung ang city, bala may araman mismo mga programa para sa ila. Kaya kung nalatol mo sa Rek, sila kinalaman sa buli ko pagkaon. Ang problema, Derek, hindi mo ni madala sa isa ka lugar kag dito tanan na house, bla? No? Kay kadelikado man para sa safety sang tanan. Correct. Compared mo yung action Rek, sa mga homeless na liga, yung gintang tipon, dari sang pinakamanan government organization, yung pang dalagin pa perma sila waiver. Kag tapos, gingaan pa to by 50 pesos kada adlaw, basta arak lang sulod sang lugar. Hindi ka lang magwaya, may 50 pesos, kaya mong makol mo na nga programa nila. Bayan yan mission to nila ni Dr. Rojo bla abyan common action na Rek nga sila to nagatipon sini nga ni Miss Karen hindi nga dalada nila mo na yang ila programa pero in coordination man sang gobyerno no galing kay ang problema mo dire ang pila action Rek ka mga ano man ka mga offices or rather kung pwede bla nila nga masaylohan dire o kung diin sila ipang plastar action Rek da naman na ang next nga concern, no? Anyway, ara da sila gyapon, no? Titamo ka pamangkot kung nga kuno damo sa lakyan sa palibot sang syudad. Kaya ba isikyo po taga ni Japon, iban guro palipat-lipat lang guro iban. Wala bala sila guro nga isikyo, pero isikyo ta Japon ang sunod, no? Oo, Ang iba niya may mga salakyan. After isikyo, ano ni sunod? GCQ, no? Ano after GCQ? Thank you. Hindi. Ano? Nanikyo. Sabi ko, thank you. Ano after ni Nanikyo? Ano after ni Nanikyo, actually, Rek? Papangkyo? Tiraikyo. Tiraikyo. After ni Tiraikyo, si? Marnikyo. Marnikyo. Anyway, dyan, ang Bacolod sa may gabiyahe pa, why na? Wala naman sa no? Ang nagabiyahe nilang gitri mga service vehicle, mga bus. Amo nagasugat? Wala ka sugat dolong, no? Amo na bago lang kami nakalabay diri sa may bus stop station number 7. Back up one point of origin. May nakalabay diri nga service bus kay ina. Ini man nakasanbay pa man nga mga service bus. Okay. Ay kami ara pa yabla sunay ka mga delivery bilang food services niyo ang online ka mo. Ano pa Japon nga nagpa-deliver pa? Ara pa? Oo, may mga pinapadi ka mga single nga motor nga nagalibot-libot, kung hindi ko makadto. Ba't may mga bukas yung establishment pa niya? Doon naman yung bukas. Awan na ni Guro, basi kung kwa na Guro, ibang puli na Guro na, no? Siguro, maging plastala ni Guro sila bilang
accounting guro na dra o Oo. kung ano sa ilang nga mga nakita karon nga daw. Gani. Or basi iba ni nag-remit man guro no. Ang panda na sitio, sirado na eh. Oo, kada ba nanti mga 7 to 8 sarado na gid man ang mga establishment kaya mo na under sa ECQ. Mhm. Alas advance kung mag-GCQ na, wala pa man ta ka GCQ, inaguro Gani. may mga panibago naman dra nga mga reminders sa mga provisions o kung nabi pagsunundan nga ipatuman action erek no. Nami sa to penyempo mapaang galing perting paang. Gani. Kaginot di bisiga tindog pati ang balas mo ga Tululo. turulo. Oh. Namin ni kung may mga mainom ka tubig, basta hindi ka na mapatama, actually tamaan ka inom cold, delikado man ay, no, sa Kuha na? corazon basi. Bra, Labaab lang, hindi lang ito Oo. ang cold. tani, labaab lang kag subong mag-inom ka cold gitamaan, mapiktuan mo yung tutulan ay paraos ka manimo ay. No, tutulan gid. Tutulan mo, actually, direct, no? Gani. Amo na kayo, tingala ko, ginakatutulan mo, umpisa mo palang dugara sa grak. Sa grak ay. Ga kuan ko sa duga pilit daw. Oo, na amo na usually amo mabatsagan ko. Ako amo man na ko mag-inom ka tubig nga cold eh. Cold kayo, oo. Na magbutang ko cold, ginabutan ko na ininit kisa para mag-warm lang siya. Ano ko sa wala makaon ka init ka sabaw, gulpi ka lang inom cold. Na. Aragid. Di ba mo una mga trending gid, Oo. kapag gano bala? Kakaon ka batsoy, butangan mo sang soft drinks, tugnaw. Gani. At iniskas siya, kaya init-init, tapos tugnaw, guro baon to mo, kakat kibot ka nagkara, gabok lang imong ngipon. Gangilo. O gangilo. Na, amo na batsagan ko subong gangilo ako nun to. Kaya mo na sa indikasyon na nga Na? kuan, nga manog sakit ng unto mo eh. Sabi ko may COVID. Sakit ka kung togle. Okay gangilo. Sobra pa sa COVID ang igo sa tamo. Hindi ka katulog ya? Hindi ka na magpatulogon. Luta-lutahan sa kalawasan mo kasi lakit kung Sakit unto mo? abuton ka sa sakit ka unto mo. Kung magsakit unto mo, katingala, gito balag, kasagad ka magsaot. Di ba ganin na gatuwad na suli mo? Gani, mo ganyan, bako kung magsakit unto mo, kasagad ka saot, kaya nagabariswa ka, nag-ihod ka, nag-shake lawas mo. So, brapa na ko nung naka-drugs ka. Pero may ka na daw ka irritable blasi mo. Gani. Oh, naman yung gabi ko nang balik kapitan, Gaya Banago, Ricky Mijares, kap mo yung gabi, ka-monitor sa Kapitan Ricky Mijares, Action Direct. Ate, wala to problema sa barangaya sa Ate, Tagtaganay sige, sa. apon, akay doon nag-negative na to, pa ni Cruz Kapitan, tingala ko nag-reply, nag-chat sa kun kay. Di ba si kung ka pabatsag nga interview mo sa kati, why na to sa iya? Gani, guro ka mamatsyag nito. Pabatsag iyo, eh. Dugay, no? Huya man na sikap pag si mga dyan, tawag ko kayo, why na di sako, no? So, saan gito nag-negative, pero teman to ila. Ti kundi, kapabatsag na sa simo. Gani, dugay, kap, standby kada, kay may unahon kada danay. Damo, ta mga balita, preserve ko lang karon ang statement ni Captain Mariano, nag-regard sa Grisimo. Sa HPG. Oo, Kapitan Captain Roberto Mariano. Oo, hindi pa sa major. Sabi ko major na siya, hindi pa? Kapitan niya po. Hindi pa, kay wala tapos ng schooling, actually, kay nag-COVID ka ba? Ay, oo. Pareho sila ba ni Captain Lewis Topa? Oo. Oo, ay na tapos, ay na ilang ka-schooling, nagbalik din siya. Ay, si Captain Topas, Bacolod actually. Ari siya di. O, sa BCP, also na na-assign actually, supervise sila. Dahil lang mo kay Captain Stupa, no? Gani, I think si Captain Batadlan, doon na temporary, doon na stop na to, basib na standard to siguro. Layo to saya. O, standard to sila, to sila lugar. Daw Cavite to sa mo. O, si Captain Stopa, nakabalik diya. Si Borromeo ay kabalik pa. Si? Police Lieutenant Colonel Borromeo. Ay, okay, duming nga, to sa action na promotion niya eh. Oo, way sa kabalik paguro. Basta kiti galing kiti basta na lockdown mo to sa. Ganito na, paano mo May kasi Sir Stopa na kay ngagaw di Bacolod sila ni Mariano. Oo, ari di sila action na no? Si Captain Mariano, tibalik sa HPG Japon, sa Japon ang team leader, no? Oo. Sa Highway Patrol Group Action na Okay, balikan to si Action John Diaz sa nautod sa nga report. May mga official sa Bacolod Police nga on schooling man nagbalik diri no, like Captain Mariano ang chief ng HPG kag si Captain Stopaxon dyan piska mo. Yes, action na sakto na nagbalik sa temporary kiti magpangalagal di kulang maginang deployment, no. Pero pinakadamo subong tao sa tanan kun unit sa pagambala ni Police Lieutenant Rondel Tapang. Dosin kuno iya nga personnel pero ginapang deploy na nila sa mga border, kadak sa random check up among ginabatagan ka mga motorista bla.
Kahit karon na sa atong pagbalik report sa final report nato papati nato na statement ni Police Captain Abilito Mariano kagang statement man ni Police Lieutenant Colonel Osito Sibutche kay nag-ugtas si Sir Sibutche nga bale subong enhanced community quarantine pero nakapaandar gid sila sa traffic light sa Bacolod Action Direct. Tungod sa kadamo sa salakyan. Oo, kaya dapat hindi na niyang traffic light, hindi na pagpandaron kay way salakyan expected mo. Galing kay tiyanon mo na kay perting salakyan kadamo kung di disgrasya. No, di pandar ginilak sa ng traffic light para ma-control ang kadabon sa mga salakyan. Ayaw na, ang tula kay damo to sa Barangay Pilisa, nagpamati sa aton block karon nga gabi. Okay. Muna kayo naging mentionan ni Action Brian Morden, padulong kita ginmission ginato ng Barangay Pilisa. Actually, para matapos bilang istorya parte sa issue nila sa SAP. Atong inisyang info bilang Rek nga nagreklamo diri sa Action Radio Bacolod nga ang ila ko na 6,000 pesos ka na baton nga ayuda gikan sa social amelioration program ginboy na ko ng 4,000 pesos. May sabat diri si Kapitan Ramon Hardin Action Erek. Okay. Agay Action Erek kabati naton ang pagpayo ni Kapitan Ramon Hardin. Ang iban nga mga 100% siya sure ko nga wala ko na kabalo, no? Wala ko ang ginaligar nila regarding sa mga 4,000 wala ko diya ginpapanaog ginmando sa tanaryo konseho ari tan ara mataw ta ditaw ko di wala ko magin mando nga manguha ko mo 4,000. It is clear naman daw and clear ara sa media ara sa sang DSWD patakaran nga ang 6,000 magakadto gid sa pumuluyo nga kubos tapos bawasan mo ikaw nga patuman punong barangay ka sa Barangay Pilisa. Ikaw mismo mangawat da mangaltas da para nga kwartahon muna ano itsura pakitas mamuluyo mo di kun ikaw mismo nga leader ikaw mismo tudlo sila nga manguha ka tag 4,000 da Kapon report mensahe sa tanan nga taga Barangay Pilisa. yes sa mga pumuluyo namon sa Barangay Pilisa no sa liwat nga siling ko sa inyo no ang amon papadalaga no halin pa sa kay Mrs. pakadto sa akon amon na ning nasiling ko nga pumuluyo nga nakakilala sa akon ever since kabalo na sila nga ako ga negosyante kami mo kung nagpadalagan mo lang po sa pagka-barangay kapitan sa Barangay Pilisa para gupon ko akong ngalan, wala lang ko nagpadalagan. Nagnegosyo na lang puro, may pulos pa. Inpang ano ko na gani, maginuntat ko na iban ko nga business. Kaya ang purpose ko, at ang katuyuan, na serbisyuan ang pumuluyo sa Barangay Pilisa. Kaya sa mga tao nga nagasalik sa akin, hindi ko gusto gubuon ina. Kaya nakapanggamot na ko di mo. O tambalon, seryoso ko sa akong nga tuyuan, kag magserbisyo. Sa 4,000 lang kupuon ko ngalan ko. Kabalo man guro ang pumuluyo diri. Ngati wala po ko sa Pilisa. Nagapundar na ko yung negosyo. Hindi ko pwede baylong akon pala nga buyan, no. Kung alang-alang man lang, maserbisyo ko ding hampangan ko man lang. Kung nagserbisyo ko ding mahinampang man lang ko di sa ngalan ko gupon ko. Kaya na ako nagpolitika. So sa Pilisa, no, ang pagsalig nyo kami upod sa akon council sa Barangay Pilisa ari kami subong sa sining hapon sa tanan nga tagpalamati kag nagasalig sa amon diri hindi nyo pagbuhini no o ang pagtan-aw nyo ari kami diri subong nagatindog sa subong no? Gahulat kami gani subong sa pitong ato kay amon panindugan diri sa Barangay Pilisa gin ilihar nyo kami para magiserbisyo sa inyo tapos subong kami gatindog kami diri subong para magulat kag magserbisyo no sa especially sa itong 3 ang 7 to, servisyohan namon kung ano magiging problema nila. So kami, dira makita sa pumuluyo nga kami ang ila pagbuto sa amon, no, kag ang amon sinumpaan sa pumuluyo sa Barangay Pilisa, ang pagserbisyo diri namon. Wala na namon ginapabayan, no. Kag handa kami magatubang sa tanan nga akusasyon sa amon kay na wala sang kamaturan. So sa kasalig sa amon, no, hindi ka mo makahinaan sang magdula sang paglaom kapag salig kay kami diri 100% patinlo ang amon ginahimo di sa council sa Barangay Pilisa kag hindi namon pagdagtaan ang amon ngalan sa mga tawo nga maguba lang sa ngalan namon sa tanang tagpalamati sa Barangay Pilisa ini inyong barangay kapitan o po sa council sa Barangay Pilisa ang serbisyo namon diriya no 100% wala ni dagta kag honest kami sa inyo atubang kami bisan sa diin nga ano ni nga pag inatubangay kami serbisyohan namon ng Pilisan noon hasta sa masarangan namon kag wala niya sang natawag nga pinili ay no kag mga matudtod nga serbisyo ang amon ihatag sa Pilisanon. Wala sang kamaturan ang paratang na sa amon. May ngapon kay madamong salamat.
action na kabatan si Kapitan Ramon Hardin, no, ang punong barangay sang barangay Filisa. Amo nang isong may 4 meg ang ibuinan? Oo, mo ni may isyo 4,000 nga nabuhinan ang action na okay. no. Ang lain dire, di ba, inimpitok sa rin patawag, wala ka ba council? Di magsiring ka council, di ba, actually, kaya ikaw kagawad. Gusto ko lang maklaruhan, ang council is ang mga ginabugusan sa mga barangay kagawad. And ang SK, di ba, lakip na ng SK. So, ang matabo is 7 actually ka mga members ng barangay council. Usually, pamunuan sa barangay kapitan. Pero kay na, gininbita na nilang 7 wala ka mga persona nga wala man nagatag si kapitan sa ngalan sang 7. Nga i-invite nila nga magtambong sila special session. Agad istoryahan ang ilang reklamo. Ang reklamo nga wala gipadangat sa barangay, ginpadiretso ni actually sa Department of Interior and Local Government o kon DILG. So, may reklamo nila, wala sila nagpabalo sa barangay, amo nila reklamo, pero nagdiretso sila complaint sa DILG Bacolod Action Direct. So, ang recommendation ni Ma'am na Madayag sa nga DILG Bacolod nga i-meetingon o kurabi istoryahan nila sa barangay para mahusay ang problema. Tilain diri kay nauna na talk sa interview diri sa action Radyo Bacolod and then damo alegasyon kag akusasyon ining babae kag ang iba niya maupod abi pagi sa pagsulat sa complaint Action Direct bato kay Kapitan Ramon Hardin. Ti subong ang tawa ang natabo kasuhan sila nga 7 Action Direct ni Kapitan Hardin. Si Kapitan Hardin atong balikan. Mo name na ulamid kay tigin mention ka nga you are isa ka sa mga digto nag-plan about the 4,000 nga kaltas. Nasabat mo naman yung issue pero ano ang action on the part sang nimo as barangay captain? Sa ako niya sa nasiling ko na ako na ulamid nila ngalan ko di wala ko kalabtanan. Kag wala ko kabalo kung nagkatabo sa sang iya ginapahambala against sa ako siling ko inamid sa mga ngalan ko ginuba mo na ang akon nga ngalan. As punong barangay ever since why pa dia tagta ngalan ko mo sa amulan nga hindi mo na akon wala mo ko nakabalo sa katabo. So inuba mo na yung ngalan ko pailan ko na sila nga 7 sang kaso. Pero i-clear ko lang before sila nagpagwa sa information sa media nakapalapit sila nakatry sila na mag-coordinate sa mo palapit wala ginahulat ko sila gani kasi ko ako ya kiti ko ulamid ngalan ko daw mo kuya kabalo. Okay. Siling ko dapat istoryahon ko din nila kay siling ko mo na bless kun way lang ni Malaysia kung siling bilang hindi ko din sila mapolitikahan sa likod. Hari lang ko din hindi ka magpalapit. Bot ang balon may naga-cutter sa likod mo nga hindi ka diyan magpalapit sa kapitan. Kaya temo sa siling ko bala sa nagligad. Hindi nga nagreklamo. Hinablos nimo ang gawakal na hinablos na sang kontrako sa kapitan sang eleksyon. Hindi ta naman ikawan politiko ko, no? May politiko man sa likod siniti. Layo pa man itong eleksyon, no? Pero kung naman na siling ko, wala mo ko siling 100%, amo na. So para sa ako, pag tanaw ko bala, no? Tiyan yung mga tao, lideres yan Inabulo siya kag pamilya man. Oo. Pero kamo na paabot na tani, nga kung naka-complain sila sa barangay properly, na-address nyo man. At least matunan ta, matagaan, makater ta, kung hindi kayo magkatubang sa akong kay ang problema nyo nga gina-raise sa media, gina-raise nyo sa DLG. Hari kami subong sa barangay para mag-cater sila. Kung kuan tadi kami barangay pa man tadi kay pagaling ka sila kabalo kung initikang namo sa konseho dire may biases bala. Kami ginimo wala pa mo gani first time. Kasi isa lang tani nga nagatubang sila di at least kini matanaw nila kung anong amon gin tikang ginimo dire kung bias kami way pagani dili sila matubang ko tam ano gitang yang punto man to nila nga maksyonan ang ila problema mo. Bisan sa diin nga aspeto magi kay primero sa barangay kay gini magi hindi kay magagi ko sa diin ka magi barangay ginatapat agyan mo first step dire yes sa barangay kay gidi magi so wala nila na follow wala gi sa respeto sa malipot nga butang balon wala gi sa respeto sa konseho sa barangay Filisa kaway sa nag-agi din yes and then ano natabuan na ulamit ang iba ng mga persona hindi kay isa lang ang nag-mention kap nagpalayag sa media nga amo na natabo pero may other na persons kamo na gin-identify di ba pitogin sila kap? Paano nyo na-identify kap? Ang pito? Ang anong iba nyo pa? Ang pito, tiara sa complaint sa DLG. Kahit kung sino nga to sa DLG, ang na nakipatawag nyo. Yes, oo na. Okay, para clear, no? Yes. Actually, kapatid sa Kapitan Ramon Hardin, sang Barangay Filisa. So, mapalagi sa kaso? Mapala sa kaso, Action Direct.
Ang kaso diri libel kay isa ka moral damages, wala pa nila na-clear kung ano nga kaso. And then ang lain diri actually kay ginatun-an nila or rather palabot to nila sa may DSSD sa Department of Social Services and Development sang lokal nga panguluhan sang Bacolod kay kabalo kadri ginako ni abi sang isa ka persona bala nga hindi sa qualified no ang sa mismo nga ako turugin bato niyang kwarta nga isa ka crime actually o isa ka violation sa social amelioration program action Eric no kaya ang ginapakita din nila mo ni si Mr. Stephen Halandoon tikit tagi pangita naton si Sir Stephen Halandoon actually kita timingan ginaton kay nantis kita maglakat sa barangay Panokoy ginasaka gito naton sa may barangay Felisa kay mako para matapos sa ning istorya ang sekretary ni sa barangay hall Texas Cebu sa Action Radio Bacolod gin-deny ni Mr. Halandoon ang mga akusasyon batok sa iya sang tagreklamo actually kagin palayag nga wala inatanan sang kamaturan pero ang bala bukas pa man ko kung gusto gid makig-istorya no kung gusto gid nga mahusay sining tagreklamo ang natabo actually balikan naton o kato naton si Mr. Stephen Halandoon. Clarification, ano ginang matuod nga natabo with regards to allegations yan? Mayong adlaw sa tanan o mayong gabi naman. Ang istorya is this. Ginapasibagdan ko nila nga nangulikta ko kuno sang 4,000 kada isa sa ila. Natingala ako nga amo na nagawa nga istorya kay una bes ang natabo gipa-fill up sila sa forms. Okay. Kay syempre each of us are pwede mag-fill up kay hambal mo sang presidente para sa lahat. So ginhambalan pa ko niya nga malakas gipa-fill up kami kay malakas sa babaw. Ano niya yang basihan hambalon niya ko nga malakas sa babaw. Okay. Kay tanan-tanan gani ginsunod lang kami sa protocol, nagsunod lang kami sa mando man niya sa amon sa DSWD nga everyone pa-fill upon. It so happened nga ara sila sa purok kag dra ko nag-start ako to ang nagdala sang pormas way labot sang palibot sa among mga liaison officers. And then pagkatapos nga nila fill up, isubmit man namo sa DSWD together with the original 1,779 nga beneficiary sang Felisa. Not knowing may buhin pagaling nga 217 ha, dala to sila sa 1779. Nagapamangkot sila gani nga basi madala kami to sa madagdag hamba ko tila ta spray lang hindi ka mo to madala after that nag-abot ang April 22 which is the payout day sang barangay Felisa schedule namon. Nagkadto man sila nagkuha pila wala pa ko nag-mind sila ya ilam na yan mo pila picture pagpuli nagpuli to sila kaya mo na okay man lang pagka after 22, 23, 24, 25, 26, 27 nag-notify yon sa DILG nga nang may reklamo di bala sa inyo regarding kung nga namuhin kada hamba ko ano na maman nga 4,000 di wala man na dayon ang amon nga pamuhin scheme nga mo na balangin issue sa amon una-una siling ko halingkati si ano nyo lang ni i-clarify nyo lang ni kag i-meetingo ni kung anong problema sige ma'am ate sa subong ang DILG wala pa kapadala endorsement regarding sang letter kay naka-framework ng sila skeletal office lang sila so amo na so I never had a chance nga magkadto sa balay nila isa kay on the day are saksi na amon SK chairman amon staff amon kagawad nga dulom na sang April 22 antes kami nakapuli ginhuman pa namon I don't have that time nga magpuli to ya sa among purok magkadto mangulikta sa ila isa kag agkong agrabyado ka kung may pinaglalaban kaya on the day pa lang kuan ka 4,000 sa balay mo mismo mahatag ka sang 4,000 hold up na tawag ya trespassing na sa balay mo ara na naging mo nakaptan ang 6,000 hatag mo pang 4,000 sa ano nga kabangdanan after several days amo pa ya pag reklamo mo amo na wonder why isa lang kami kapurok kilala ko na sa balaw niya pa kuno nga nang at man that time nga may namakot siya nga radyo nga kilala mo ni sa pwede ka pangayo number amo nagabasa hindi kami na close hindi ba kami close balay pero ihada ako ng bata ya kumarihay kami na amo gipatay ang realidad nga amo to kadamo pa sa mga point lang ginapang pin out ya gina-point out ya nga sa dubla kalayo sa realidad okay both silingon sir simply lang yun nga hindi matuod nga namuhin ka yes of course I don't have the authority wala may nagsugo sa akon kung ano man yung nagkatakalatago sa mga kwarta nila wala ko ya kabalo so tanan nga allegation yung ginabatoya kagin on area wala realidad yes so on your part anong possible nimo sir nga maubra anong gusto mo nga matabo ako ya sa halin pa rin sa sugod-sugod ya
nagalantaw ko na sa amon puro kay ara kami sa asyenda mo sa puro kami nalantaw na namon nang nalantaw ko na iya gabatsyag ko na sa makopdanan ko da nga gapaninguha Actually, na adlaw ang party lamang no, sa papel ni Mr. Stephen Halandon, ang secretary sa barangay. Temo to yung ang... Tisha, mapala man kaso to sa... Hindi Si siya Perez? actually magfile kaso, kaya balya, open siya kung gusto nga mag-istoryanay sila. Nga duwa, kahit yan bala kumarihay sila ko nga duwa mong nang yado, ya bala, ayada, ya ang bata, sining tagreklamo. Ang bala, kung gusto yan magpalapit sa akon, kag makikistorya, kagod mahusay, ni kumaplastar, bukas, mm. Kasi agapon ako sa narek. Kahit yan mo na ang natabo, no, ang pila ka mga allegations. Kag isa lang sila kuno ka lugar, lasitana ilang ko nila balay amo nagiging pamangkot sila nga wala kuno nakapalapit sa iya actually kung may reklamo gid man no at amo na gani ang at least ito sa duha ka side na to nabatian ang tagreklamo kag ang area sang Barangay Felisa Council amo na yung guha sa aksyon na radyo sumbungan ng bayan sumbungan ng bayan linaga og to sa magabi ang ginasaligan aksyon na radyo. Ang importante kung may nagareklamo, ang ginareklamo ginapasabata man. Gani aksyon na gabi. Kaya mga tanda yung tuyo mo, ang kung may mga reklamo kadangat, ang ginareklamo, ginatagaan taman chimpo nga mag-explicar di. Yes, miski dito talk sa pinakalayo sang Felisa. Diyan tinguan tag ito nga makadtuan, importante mapasabat naton kag hindi bala maghang nga ting sa ka-side ya. Amo na yung problema nga daan sa coronavirus tapos hindi mo ri pag-ringin tring ulo ka tao. Oo. Talagang mo dugay mo ba na at least nabalaan tang both parties yung ilang ang nagreklamo kag ginareklamo napasabat sila. Gani no amo na gani actually kang maayo dira. Kung kinasuway sila tila na ng istorya ila na nadiya. Ilan na naksura rin, kaya ito dalabot, kahit ilan, amo na ganyan ang problema subong, ang pinaka-point naton, pero ginarimahin, kung may magkadto sa aton, hindi lang na yaksura automatically nga i-on air naton ang complaint na marisyo kakatabo sa action, una, gatagit na laygay, anay, kaya basi pwede palang laygayan, kaya kung lang taon naton tanan aksura, ang tanan nga reklamo, tanan nga complaint, angot sining tagtaganay sa ayuda, balik Japon sa barangay, aksura rin. Si kagawad, si kapitan Japon ang istoryahon mo. Correct. Why kagin may mahimo? Kung makadto ka na to sa DSSD, ang DSSD mo tudlo mo to sa kapitan mo. Yes, o kung hindi ka to gani kung sino tong ginapatubang ang kagawad sinong in charge na sa man Japon matubang sinuway ka man kanton nga iban. Kung magreklamo ka sa DILG, ara sadya. Tandaan mo kung magreklamo ka mo sa DILG mo lang pinaka-importante dapat may ebidensya ginagsurek pa hindi uyang sa tiyempo, no? Correct. Ikaduwa actually dapat na sigurado gid ka mo ya kabi decidido gid ka mo access ninyo kag parindugan nyo gid no ang inyong nga reklamo kay kabudlay kon mag pawi-pawi kabla tindugan yung reklamo mo kag with sufficient evidence na kay kung magkasuhay ka mo da kung ang kaso por kaso at least may ebidensya ka nga rin tuod niya raw may ebidensya ka gid no kay hindi nga sila nga imustra na natuon na sa kutso-kutso. Amo na sang gagwa kag kisa ko sa ko magreklamo ka sa DLG kag kulang sa ebidensya imo nga gin-complete dikto. Ang balong ko mala ka DLG tibalik ko doon sa barangay mo. Kasi siyempre kung DILG na daang mapatawag sa inyo kinanglan ikaw nga complainant sobrante ka sa ebidensya kaya ka mga ebidensya hindi makadurot kaso mo siyempre basta ikaw pabalikan sa gin-reklamo mo. Jan? Okay, balikan sa action Jan Diaz. Jan, please come back. Action direct eksakto gini na mabalik man Japon ka sa barangay wala ka man Japon ka tuan nga iban. Barangay man sa gihapon action direct no. Wala lang kung magreklamo ka piyon mo gid nga desidido ka kag may ebidensya ka. Yes, amo na ang pinakatandaan kung wala ka ebidensya nga natuon mo sa kutso-kutso, ali ka pabilitadahan. Usually ang kakatabo sinidire abi na ton mareklamo kita tuod tapos hindi ta man padangat sa barangay kaya ang pride lang ang ginatawag hindi ka magstorya yan na pero kailangan i-sustain mo yung reklamo mo with evidence parindugan niya git no parindugan niya kaya kung hindi mo masustain lang ang imong reklamo kag ebidensya mo siguro minsan labo mo sa bato ang ginreklamo mo balikan kag sa ginreklamo ikaw pang makasuhan, yes. Nga ikaw magrabyado, hindi pa basta-basta yabla mga ginareklamo nga tawag. Involving pundos ang tawo mo. Dako na yung pagkabutang. Labot sila titaya mo ng ngalan sang official dahil sa barangay. Oo man. Hindi bla? Kung ang ginareklamuhan mo, hindi man bala basta-basta, DILG man, no? At least, makapanagang, makasabatan ang ginupailan mo kaso, pero ikaw, sustain mo man ang ebidensya.
Yes, okay na action na mareklamo ka nga wala ka nadala sa listahan. Okay na mareklamo ka nga iban to nadala. Part na yan sa reklamo, i-entertain gina-action na rek. Once itudlo mo na, siguraduhon mo kapag tudlo mo sa kamot mo, panindugan mo kamot mo basi mo tudlo. Basi kagat ba mo to? Gani, no? Kung itudlo mo nga sagid, hindi ka ba pinugusto tudlo, kay basi malikan ka, wala kabudlay, subong libukas mo halos tanan nga tao subong daan eh. Ang 6 milya, gina na, pero kaso mo sa uli ka pa priso, kaya sakit na. Oh, yawan ka na. Kasi di nga highlight, yun ang sap-sap na kay tungo sa sap-sap na priso ko. Amo na usually. Either both mong complainant o kung ang ang respondent. Ani man, amo nang katabo. Ang kung mausay pa man lang sa barangay bla. Kung labot to halimbawa ni si Kapitan Hardin. Oh. Kaya ito atong nireklamo nga pito, tigil na pagkadto sa barangay para mistoryahan ti. Ay nakadto eh. Why nakadto ti? Kung sa bagay, ilaman na diretso, no? Amo na ang sarek. At least bala kung ang problema, base pa malang istoryahan kag may diyahan, ti diyahan eh. Ani sa tanan bala ang first cases amo sina, no? Bukas man ang mga barangay eh. Hopefully nga na sila sarek, no? Sige. At tanawon ta kung anong dalaga na sila sa barangay Pilisa. Ani kay trending. Anong dason ta nimo? Amo na nanay. Amo na nanay. Di mo balik patakaron? Ano man? Pwede man? Sige Pero sa muna pinaka sitwasyon nato na rikigyapon sa area diri sa plaza publika karon nga gabi baka akson tandaan. Isa sa parason sa pagtugas sa baratian sa tanlawas sa mga pagkuyang unang pagdubo sang aton immune function ng mahiko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sang hiko sa tanlawas sa may dako nga papel sa pagguba sang aton immune function. Ang dapat timuon simple lamang makakson mas kagot kag pasanyugon. Ang inyo naman immune function paagi sa ado-ado nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber ang isa naman kagarantisado kay epektibo nga panilo sang aton naman nga tinae sa aton mismo nga kolon mga kaagson ugod malikawan ang sakit nga cancer kita dapat magtumar sa Super Fiber sa matag adlaw nga tanan agud nga malikaw kita sa anuman nga mga balatian kita tanang gusto naton hilway kag ikayong lawas ang mamintinar gani kung gusto ninyo makaangkon sa kaangay mga kondisyon dapat magkaagson magtumar sa Super Fiber sa matag adlaw nga tanan mahimo nimo bakal sa klinika sa Life Extension Clinic dala sa JSM Building danan na Burgos Lacson kagalo Lacson to ina magkaagson diri sa sunod sa Bacolod rekta sa patrol at taglibot sa Bacolod Akson John Diaz sa naswatan sa Akson sa Bacolod Akson Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayos, salamat kinaksog dyan di. Hasta mo na sining ko bala. Ang reklamo, yung wag na problema. Reklamo bala nga lihitimo. Hindi nga reklamo kung natuon sa kutso-kutso. Hindi lang ranti kung namo na nga sahi sa reklamo. Importante da, masustain mo kag with complete evidence. Kadali magkinasuhat ka mo, at least may panagang ka. Sa isa ka problema, kung istoryahan naman lang, sa lamisa, napungkuan, much better. Hindi na makadto pa sa yaw-yawanay, kadto sa kinasuhay. Kaya mo ni subong kapigado, budlay may kaso. Busik chimpo, gasto pa. Diba? Tuhod-tuhod lang sa suro sap-sap ni. Kaya mo na sa mga nagareklamo, kontra sa mga barangay official, kailangan i-sustain yung reklamo nyo with evidence. Berma kung di nga korte ka mapakadto kung supisente kaya si ebidensya kag masustainer mo. Hala ha? Manabat lang na manabat. A report ni Aksyon John Diaz kinadulong sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa sining liver detox. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule ang mayroon kinatawag nga detoxifying compounds nga nagatino sa sining nga dugo kagatay. Ining man ay may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio.
May gabi dira sa kay Tokayo Eric Santos, si Maverick Saint, si Toto Marlon Simonio Corteza, si B-Boy Kapamati man, si Bobo Austria, uy si Nonoy Paglumutan. Noy, musta ka na Noy? Buhidlam ako kay Nonoy Paglumutan ba? Kung nalipat ako tsuraya. Nonoy Paglumutan and family, naga-monitor gid sa aton. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, araman gapaurok-urok sa aton sila nga pagpangalagad. Si Ma'am Eva Torre, si Ardel Di La Luna, Eli Guerrero, si Maninay Nene Fe Campaniel, gapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Ang malabutan ta lang ha, si Toto Aldin Fiel, Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sa Pujaira, United Arab Emirates. Oy, ang mga taga Police Station number 3, gamonitor sa aton. Ang mga K9 dira ni Police Captain Richard Pajarito sa Station number 3, gapaurok-urok sila. Si J. In, si Lisa Joy Ilon Amoroso, Josephine Bisera Biansong may gabida. Si Jeff Chavez da sa Green Energy sa Barangay Bilamonte, paurok-urok de sa. Si Kaiser Ken Sabio, check attendance lang. Ang PCR BCPO, kamonitor sa ato na, may gabidira sa mga taga PCR BCPO, gamonitor gid sa ato. Si Binky Saturn mainit, check attendance lang. Mabasahan ng isa niya, ito kada in-check ro ni. Si Mr. Mrs. Nestor Escobedo and family sa Banwa sa Morsyaga, monitor man sa ato na. Pa-shout out lang sa Guanson kag Ingalia family, thanks Lodi, sino ni man. Si Toto Gerson Chang, Mr. and Mrs. Gerson Chang, gapaurok-urok gid. Pamati diri sa aton sila nga pagpangalagat. Uy, si Engineer Nonoy Galunan, kag si Ma'am Julie Hamandres ang all sector industrial sales sa Kabangkalan, baw nagapaurok-urok ko. Nga pula-pula pasubong. Si Ma'am Julie Hamandres kag si Engineer Nonoy Galunan sang all sector industrial sale. Ga pula-pula man si Mr. and Mrs. Gerson Chango. Salamat gid ha. Sa inyo dira nga pagpula-pula. Boy, si Ninyo, si Christopher Redfield, idol ko ni. Si Patrick Di Pogi, ginatamyaw lang ni John Patrick Arceo. May lang kuno dira nga paurok-urok ka. Si Lelebet Ninya Araman, Seyon Alexis Naturio Gonzales, ga monitor dira sa may relocation site, Barangay Batuan, La Carlota City. Zizion Alex Naturio Gonzales. Salamat kita sa inyo sa nga pagpaurok-urok. Pamati sa Action Night Patrol. Si Albert Kaluhoy, araman. Check attendance lang. Si Mr. and Mrs. Armando Cabilis, ha? And family dira sa Canada. Si Pegasus. Amay gabi dira kay Pegasus. Always kay kaparok-urok upod kay Madam Tina Mabugat with Police Colonel Calixto Mabugat. Ay, perti. Si Sister Oda Magbanwag, monitor man sa ato, no sis? Musta ka mo? Dali ka mo magawa-gawa na? Silatan ka mo COVID, ha? Si Jonald, mayang gabi, Albert Soliban alias Echo, Idol Eric. Ba, perti. Si Jonald. Salamat kita. Kaya dira nga pag-monitor. Francine, mayang gabi, kita. Kenneth Valencia, si Gerald Babaw, kag si John Langosta, kapaurok-urok gid. Si Cherry Nonoy Dwario and Kids, sa Maaw, check attendance lang. Si Ed Lumugdang da, si Madam Tark Nirak Tahang Langit, baw kapaurok-urok, kag pulaw-pulaw pa. Paring Ken Nalon sa Gaya. Iboni Botser dira sa Germany, ara pag pamati pa sa aton. Neneng Magbanwa, mayang gabi, Asmigol Baggins dira sa area sang barangay Pahanukoy, gapaurok-urok sila. Si Nomi Pangantihon da, gamonitor man sa ato, no? Si Glenard Antiporta
Rowena Jopinis Bacchiano, kumari ko ga monitor man, si Gary Lake Manzanida Liza, para check attendance man, si Amboy Osobrag, diba? Pertis kumpare ko, Omboy Osobrag. Si JP Ahina, check attendance lang. Si Maria Riza Valvoa. Si Manong, kwanda? Si Manong, ginatamya ko dira maayong gabi lang sa Barangay Handumanan. Paurok-urok kita mga taga Barangay Handumanan. No? Pamilya Alexis kag Villafuerte. Ang panamyaw halin kay Toto Joseph Villafuerte Alexis. Toto Samuel Castillo Armita sa Valladolid, Pulaw-Pulaw pa wa. Villarosa family sa Barangay Granada, Hacienda Rosario Sur. Ang tanan nga taga Barangay Granada from Damon Villarosa ang nagatamya. Maricel Aribalo Bindol, check attendance lang, gapa urok-urok pa. Si Prince Boyet, mayong gabi, dira, no? Kag si Jojo DVD ni gamonitor man kami di, stay safe always. Si Frank Silkia Valladolid, si Jojo sa DVD ni Gli. Yun na, suki ko na sa unas downtown da. Jo, may bago ka da. Tudugan kami wayo kong masyar sa baliligyaan da ni Toto Jo DVD ba? Si Frank, kino yung ngalan mo? Si Frank Kilkia Valladolid. Ay, pwerte. Uy, si Toto William Frias. Jote sa bunda sa Villa Lourdes. Toto William Frias. Pwede da si Kwan. Sino po yung mga ganita? Toto William. Fred Ninyada, baga pa urok-urok ito. Night patrol kita nga ginapapatian. Balik kita sa ato sinipabulagad pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balitang Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Magkulong nun kag negosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligal
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Pabalik diri sa aton sini nga pagpangalagad Action Night Patrol program sa Martes nga edisyon. May gabi dira sa kay Toto William Frias kag kay Tikboy. Mo ni mga isa sa mga mapisa namon nga tanod no sa barangay Panokoy, si William Frias kag si Toto Tikboy. Ara sila subong sa MJ Medalya na destino da. Upo dyan guro mga kwan. Upo mo da Toto William ang kwan. Ang mga Army Reservists. Ito yung ang kwan mo. Ang 8 ka mga estudyante nga halin sa Iloilo, I think, no? No, Iloilo ko Manila. Kaya na-interview namon kay Kagawad Peter Maymay Noble, bla. Ang amon dira nga obra, among pag-secure sang kwan, sang perimeter, sang eskwelahan, sang medalya. Sa bulig sang mga Army Reservist nga ara nakadestino para sa seguridad sa mga estudyante nga temporaryo dira ginhouse para sa 14 days mga quarantine. So ang amon dira nga mga barangay tanod kada gabi may duty ginadira detail no. Ara des Toto William Frias kag Tikboy. Per order ina sa amon mapisan kag hands-on nga barangay kapitan si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Ay si Kap Noble gali ka monitor sa ato no. Kap Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Amon kapitan nga sus waay kag isaway. Ikaw lang pero may ginasaway. Kap, kay gabi ta sima. Wa kita ta Kap. Kada si Action Jan Diaz sa Patrol 3 Navarra Patrol, more action balita. With Action Jan Diaz, Jan, please come back. Action Recti kay ina nakuha na to sa pagpayag si Police Captain Roberto Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit kusuriin sila ang nagakasama na kung nagapati ngayon sa pila ka mga checkpoint o grabe ginalantaw nila ang sitwasyon sa mga dalanon sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental kinadaluan yari na ini sa idalom sa General Community Quarantine exact na ginamang susunod sa Bacorod nga yara kaya sa idalom sa Enhanced Community Quarantine. Ang isa diri kagitutukan nila aksyon kini mga salakyan nga nagapaskil man sila tawag nga food pass abi or kung ano dara actually direct nga ilang nga mga tinutuyo nga kung taon nagalabay sa mga fast lane ang mga ini pero subong gina-check na gid sang highway patrol unit kami ara actually mga private nga mga salakyan nga good makadiretso kung makadasig-dasig bilang nga pag biyahe ginabutangan na nila pinagusto sila butang sang food pass nga ngalan sa ilang nga salakyan o kung ano dabi nga mga reason tambali Sir Mariano hindi man sakto kay tikon wala kaya proper gid nga certification halin mismo action direct sa may gobyerno hindi kaya makabig nga may harap may transaksyon ka action direct may angot sininglat pag natawan nga or rather may kang tanan sa COVID-19 action direct ECQ naging GCQ yung province so yung Bacolod City Police standard ECQ pa rin sabi po tuloy-tuloy pa rin po yung sa mandate namin sa border control set sa mga DCP natin sa dedicated control point mga border po ng bawat province meron po tayo sa Escalante sa Carlos sa Kapagpulan yan dito ako sa Brentro actually kung batihan si Captain Mariano so may tatlo na sila kanadakpan nga nagbutang food pass o kung mga karatula sila salakyan pero actually wala gid sila yung dala nga ibando gina-abuse ng nila kay para kalabay sila sa fast lane so ginaubra ginapabalik lang sila sa mga kapulisan kakso na ngalan kag gina-record ang para hindi na sila magliwat actually kay kung magliwat sila tidakpo na gid sila or ano nga mga possible violations ang ipatong sila action Eric So far, mabalik lagi ka naman sa Patrol Action John Diaz. So, nasunod na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Jan, salamat gid sa imo sa nga report. May pahabolo purok mahogani, Barangay Abkasa, si Panoy Christine Solinap, Bibing Kasipi, Tara Suarez, Ludot Solinap Totong, Haleko, Sakayday Merly, Nano Abaw, Nelly Clave,
Sinti Oy kag Tess Jacinto. Dili na kay parita Alex Apuyo na ang panamyaw. Bobby Muñoz and family sa Talisay may gabi dira. Si Papa Tutong Tahom, Dodoy Koska, Fredo Banhao, kag si Supoy, Lourdes Paraguya, kinatamyaw ka mo ni Tuto Ricky Tahom. Tamis Boys, Ala Navales, Boy Dayo kag Felix Gar, Manong Mario kag Manang Linda Berdifrado, si Juan Roberto Nanet de Yuso Senior ka monitor sa aton, classmate ko Vincent Oñate. Met, musta ka? Dahil lamang ko kay classmate ko Vincent Oñate ba? Amo man sa kay classmate Merly Dolido Magallanes. Ana Andrea Famoso, good evening. Kibuloy kag kay Allen Camacho. Kiss me goodbye, kiss me good night. Bagi sa mga Action Night Patrol Program, Martes edisyon magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Miyerkules, same time, same station. Aton sila mga patrola, unit reporters in action, nga nagpangalagad karong gabi, Jan Diaz, back to back sa 2 minuto, action, Nani Kirao. News Center, Action and Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Nelmar Madera, Backup, Security Guard, Turog Banwa, back to back, kay Security Guard Campaner, with IT expert, Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Sunod Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. May pahabol si Toto Paul Alsangay, gabon ni Torpas Toto Paul Alsangay. Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kormana Action at Patrol Program, Lunes, Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw gid magkalipat, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilo ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!